Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado na kita. Payday kita kuntani kung nagtuon sa Biyernes para sa mga trabahante, no? Mga trabahador nga yara iya sa mga pampubliko sa gobyerno supposedly subong pitsakin siya mo ning gina-expect ka sweldo. Pero may iban nga magkompanya iya sa pribado nga sektor nga petsa 14 pa lang nag-release na sang kayuhan sang ila mga empleyado. Lapnagon sa gihapon ang brownout nga nagaluntad sa pila ka mga lugar sa Northern Negros. Umpisa nga kagabi, bayara sang trouble nga nagluntad sa linya sang kuryente. O si saon tayo na karon dugay-dugay ha. Balin pagkaina, madamo sa nagapamangkot, madamo sa mga queries kitang nga nabaton. Pero luyag tayo ni nga ipahibalo pagi mismo no sa mga otoridad nga makahatag sa aton sang update agud nga may ara man sang nagakaigo nga impormasyon ang publiko. Under sa Nuneco may ara pila ka mga LGUs dira sa Northern Negros nga until now wala sang supply sang kuryente. Diri sa bahin sang Metro Bacolod may ari man nga konektado dira sa 69 kV now sa area sa Barangay 35 nga until now even diri sa stasyon na sa Son Radio Bacolod dugay-dugay lang naga-fluctuate ang supply sang kuryente. Amo lang rason nga bisan ang amon transmitter man dito ang nagaka-off kita no kun kaisa sa kahanginan. Pero diri sa studio yati kuan gihapon generator set ang nagahatag sang supply ta para makapadayon nga magpangalagad sa inyo tanan. Nakuhaan video kagabi baluon ta nabi karon kung ano gid exactly ang natabo no kay ang isa sa mga nagkuha sang video gani kagabi bala no dira malapit sa Barangay 35 ang laom niya kun activity sa gihapon sa maskeras niya uy siling niya may ara ho lantawan nyo may ara sang fireworks display imo nga porte ang pagkadab-kadab mo may mga kalayo may mga linupok to gira kuno mo yan pabangkot sini san o posible makabalik ang supply ano kadako ang damage sang sining nagluntad no nga pagtuhaw sang problema dira sa area sa Barangay 35. I understand daw iya ini sang NGCP. Ibaloon ta nabi karon no less than the NGCP spokesperson for the guidance sang tanan nga mga consumers. Hindi ka mo magkalipat may 71 na gidlamang kadlaw ang nabilin kag Pasko na. Mayara naman sang 78 kadlaw na bilin sa tuig 2022. Aksyon na tayo hupon checking in until 9:30 in the morning. Karon niya nga Saturday presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ang mga nagamonitor na karon nga aga via on air nga nagatutok sa ila sinitag sa mga radio dira no especially kon may supply ka sa kuryente ang ginasaksak mo kag di kuryente nga radio pwede mo mamonitor ang iban ti di baterya nga mga radio. Salamat gid sa inyo padayon ng pagsakdag. Kasubong man sa amon sining nga online presentation paagi sa Facebook kag YouTube
How do you do ka mga kaaksyon, mga suki namon na nga mga taga-palamati sa kada adlaw. Salamat gid sa inyo sini padayon nga pagsakdag. Kabay pamayad lang ang inyo sini nga sitwasyon karon nga Sabado. Pagluwas sa brownout, ano pagid ang pilag kadalag ko nga balita. No nga aton tutukan. Ariyo i-check na lang ni, sili ko ano man, ang responsable nga nagpangawat na sa area sa Binalbagan sa kable sang telepono. Hindi ayan nga mga pangayaw ni ka bangod sa istriktong pagbantay di sa Bacolod, nakatabot sila na sa Binalbagan. Pag-insindi ko, no kanako kunong kantidad or value na recover sa magkable sang telepono ging kakas nila, ti isa sa 3 ka mga suspect arestado or isa sa 4. Bala mong i-check ko lang na karon sa IP sa Binalbagan PNP. No kay ang balita, no sobra tong sa milyon ni nga kable kuno na recover sa ila. Ang Philippine Army naghahambal ng ilat target nga pagdismantle sang NPA there is a Negros Occidental no kag isla sang Negros sa pangkabilugan lakip ang Oriental te on the right track kuno kag sigihon gid nila. Mga kaaksyon ang idugang ta sa aton talakayan karon nga agad diri sa inyo para tuntunan Action Hotline October 15 2022 presentation. Pero ariho sa tanan nga mga nagapamangkot kabalo ka kada brownout. Like for example kung ikaw consumer sang Noneco, consumer sang Noseco, consumer sang Seneco, once gani nga may ara sang brownout nga magluntad, ang imo electric cooperative nga dira kay connected ang linya sang kuryente mo amo masami nga ginabalbal mo sang mga consumers. Ti pero ibaloon tagid anong reason sinisang brownout kaya hasta subong diri sa amon sa Action Radio sa Dalan Burgos, Locsin, genset gihapon ginagamit namon amon na para lang nga magkaserbisyo sa inyo. Nanugid ang rason sini kay hindi malang Seneco, Noneco damo LGU daw nga wala subong gihapon supply sang kuryente. Online sa hotline. Baloon naton mga kaaksyon, we have Ma'am Malo Paruco, ang taga-pamuno sang Members Consumers Integrated Services ng Seneco, kung nanugid exactly ang reason kag saan bala pwede makabalik ang supply sang kuryente. Ma'am Malo, how are you? Good morning. Action Alert, good morning. May aga sa aton mga tag-alamatino and it's sad nga may aga pakita na brownout. Action Gani, kagahon kay na nag-umpisa. Ano ma'am oras man recorded ninyo officially ang ining pagkadula sa supply sang kuryente? Mga 2:54 akong anak online wala nga so yung mama nag-brownout nakatulog na ko gulpi lang man gid so simigin pakita siya sa akon ng video. Kasi sa reclamation na naglabas ang kalayo. Abi ko ani amon substation sa Seneco but it turned out gali nga iya sang PEDC, no? Iya sang ano ma'am? PEDC pala Philippine sila isa sa mga supplier naton sang kuryente, no? So hindi ni siya linya sang NGCP. This is another line. Ang NGCP bali amo na sila nga transmit sa aton nga mga power. So okay. Nagbuka ang transformer dito sa may barangay 35 sa reclamation. Kaya ako ko sang interruption sa bilog ay sa Region 6 Western Visayas. Correct, Region 6. Oo, kaya status gimbal kagabi mga kun nablos kasi pati ka ako yung tawagan niya kabi kay may mga video sila na baton nga nagakarab-karab da sa area sang barangay 35. Anong extent ng damage, ma'am, for the information sa public? Wala action art, wala pag sila sang gihatag sa amon na specifically na sa hambalang nila. Oo. So this na nakanalikan si Lai Bacolod na nakabalik na. I think si Noseco na Manila. Kaya dito si Noseco ay pakiupod kita ang aton niya. So at the moment, ang mga 6 o'clock nagpapalo silang may waiting na sa for clearance sa NGCP but ang clearance na medyo lawig-lawig man na makatigin na sigurado sa NGCP nga wala na mga fault sa linya naton. Okay.
So, So, nahulat kita. pero ang inang facility nga nakaangkon sang problema, iyan iya sang PEDC kag hindi Oo, iya PEDC sang NGCP. Sineto. Oo, hindi. Bali, si PEDC na siya. PEDC. Tapos si NGCP. Oo, pero si NGCP, tiga ano man na involved, makati siya ga-transmit sang line mo, sang power. Ang sila'y talisay, bakolod na ulian na, kita yan sa alihis, kag reclamation, kag San Enrique, daw ay pa. Kaya Uy. nagawit na kita kuno sang sang clearance ni NGCP. Okay. So, amo ang ginaano natin sa tias, subong kita, wala power na biglaw na. Ang mga pila na, sobra na 8 ka oras. 8 na 2 ka oras. Wala sa kabay pa, nagawit pa for update, kaya nag-chat mga kami missionize nga maanugid ko sa update ko, no? Ti, wala pa gid sila kahatag sa aton. Okay. Kag ti mas mayo guro ma-explicar ko na no kay kagabi may tani kun sila na may contact bala nga maka-direkta sila ihatag information because this is more of their concern nga dapat na ibaluan sa public kag ba consumers. Gani, si Sineco na i-permi ang ginabasol dayon kung amo na kasi kita ang nagapabalo sa ila mo, but anyway, hindi ni aton brown out, ila ini nga natabo, no? So, may trouble, gituro ka dako, kaya makon maglinufok ko yung ila mga, no, station. So, bali ang naglinupok. Ma'am, ano to siya? Kuno, ma'am, mga transformer, ano man? So, ano sa agi man, di anay, bala sa NGCP, labay ko naglinupok, sa mga linyan, we don't know kung ano ang natabo, overloaded, or whatever, kita, wala yung specific, ang butanan nila Okay. is transient line fault lang. So, hindi natin ma-determine kung ano gid bala in transient line fault, pero nagapasalig sila, nga gabang clearance na kuno sila, ti sa subong, kato kagina, pero sa ano, Basi damo mapirma sa clearances? Hindi ni sa pirmanay. Ang clearance ko ron to clear up sa mga linya nila, pero I doubt nga mabalik ni dali-dali kung naglinupok to karon pang-islan dito nila. Ato man sila nila pila ka oras ang clearance kuno 1 hour pro ka sa nagliga, di ba? Daw may nag-amo man na sila do, it took them more than 2 hours. Okay. Nag-clearance, so kabay pa nga mga tigayo na nilang clearance na ginatawag kay para makapasiga na kita sa aton mga linya kasi at alos man ang mga consumers kun nga ang amo gid kalawig hindi man schedule brown out mo action art. Correct. Finish siya may tay kun schedule kiti ang aton na consumer owner tabalo na ni amo ni oras masiga amo ni oras maano. So wala gid wala gikita sa ano bala sa detalye sini. Kag ti dapat gid nga pabaloon kay may lang ganin di pa highlight sumong sa maskara nga inang may mga arena competition na gilbla kun tabuan to karon nga nag-compete sila nakagulpiada lang kag maglinupok tuod ang mga kwanila kagamitan dason ti halimbawa kay na-expect karon si President PBM kadto di mano to sa karong gulpiada mawadaan kuryente abe gani daw kahuluya gituod pero ang importante diri klaruhon ta nga ini nga brownout this is not because of the fault or problem sa linya ninyo sa NECO but this is more of the PEDC. Yes. So wait and see kamo ma'am kag amo na no pero by the way sa Ammonia area sa Burgos Feeder 3 nagsiga na kami tuya kagabi mga past 2 o'clock sa kagahon. Actually, kina-isolate man lang na nila action art mo kung pwede lang nila isolate. Okay. Isolate na nila ang area nga diragid ang damage and then ang area nga pwede lang nila matagaan suga. Ginatagaan man lang na dayon. Pero ma'am pariyosin na no, ang PEDC kundi halin sa NGCP. Ano ni sila ya power plant ni sila o I mean ga-produce sila sang power o kun ano ni silang papel nila yaman? Nagaproduce sang power into NGCP siguro. So, dira siguro ang ano sa ila. Ang balido supply, taman ni sila supplier, taman ni sila mo. So balido galabay gid sa ilang facility ang from the grid sang NGCP sa linya sang NGCP dra sa ilang matupa. Lagi ang gagahatag power then magaagi sila sa linya ni NGCP kasi NGCP ang transmission tamo. So everything, all suppliers, all generation naton maagi gid sa linya ni NGCP. So we don't know, wala pa nila makuha ang fault. It could be nga sa iya ni NGCP nga may nagproblema kag nagproblema sa PEDC no. Kay ti sa ila so ang problem wala pa gid naton ma-certain kag ma-determine. Kabay pa nga dugay-dugay masiga na kag mabalaan sa gid kun ano gid bala ang natabo gid nga nag-amo gid sini. Yes.
So diri sa Bacolod, subong ano nga mga feeders ang waay supply, ma'am? Bali, ang wala pa supply action art is ang Bacolod Alihis, no? Bacolod San Enrique, no? Dala na sila sa Nuneco. Dala na dira ang mga iban nga mga basta sa proper gate hasta sa reclamation, Bacolod reclamation na amo na pati Mansilingan hasta ni siya sa hasta ni siya sa Murcia naton nga wala ta sa power don Salvador Benedicto. So amo na kalapad from Alihis reclamation, amo pa na ang wala pa ta sang power subong. Okay, but the rest of Seneco feeders, okay na yan. No? Like for example, sa Amontoya, Gasiga, nakagina sa Pero may gagawin na kita padayon, may mga isolated troubles kita, pero iyan na sa Seneco local na iya. So sa mga ibang nga area, no. So pero diri sa aton sa iya sang sang PEDC kag sang San Enrique ni siya mo Bacolod San Enrique sa gini sa Nuneco. Okay. Wala pa kita sang power. Oo. Ang lain sinisiling ko ba, si kung dako giblang damage kang maglawig ni pila ka mga inadlaw, how? Hindi man guro kay nagahambal man sila gani kuno clearance pa sila. So that means basi nagapamangkot man di mga engineer sa okay na tigambal man sila nga nag-clearance pa kami. Tikabay pa nga within this day lang kay kabudlay gid. Wala kita magtubig. Aton mga kaon sa refrigerator tapos magkalapanos na ni Correct. Alakan mo na karon ilutuon mo tanan nga tinago sa ref mo. Gani. Oo. Mayo lang na yung may ref kag mayo lang na may tinago kuno ay ka na ginabi. Ay kabudlay. May problema na. Ginawa mo na sa baka sa pagkaon mo para sa pila ka adlaw tapos magkalapanos kay tungod sa amuni. So Yes, pray ma'am. lang kita. Let's pray. May prayers man nga makabulig sa aton. So let's pray nga madasig ni ang pagtakod. So ang amon gani kabay pa nga ang mga technical people, ang mga working men and women sang PEDC nga ni kabay pa mapadasing nilang trabaho. Ma'am, finally guro ang imuliwat nga mensahe sa mga consumers ng Seneco. Okay. Sa aton mga tagpalamati dira na sa mga consumer no. We are so very sorry with this incident, no. Nagakatubo from time to time may mga amugis sini. So nagapangayo lang kami sa inyo dutay nga pag pasaylo, no. I know tanan kita affected yet, but we can do nothing so as of the moment but pray and hope na ma-restore immediately ang trouble ni PEDC. At the same time, Action Art, pwede na po kapag Yes, ma'am. Sa atong district election. Yes. May ara kita pala abuton nga district election sa District 1, Bacolod North. Special na nasa kay nagligad. May nag-apply pero wala nakapasar Action Art. So this time, schedule na kita gina-approve na niya sa October 29 may ara kitang election sa District 1, no. Ang District 1 Bacolod North is comprised by Bata, Mandalagan, Banago, and then 7. For those interested na mag-join no, as election, pwede lang ka-coordination sa NECO, no, pangitaon lang ako or si Missionaire Pasaylo, Castillon. And time ang atong deadline sa filing certificate of candidacy is October 19 at 5 p.m. Okay. So bali may ara na na-qualified iyang candidate. Wala pa Action Art, na kinuha pa lang sila sa Okay. Ang problema sila kay kun may ara green light nga October 29 ng election, ang problema sila kun bala may ara sa mga qualify nga mangin kandidato. Ang problema naton Action Art kay permi lang ta wala may qualify ka very strict gid ka rigid sa requirements ni NIA kabuday kaluoy sa mga kandidato sa nagligad may nag-apply nga 3 puro tanan sila Disqualified. Oo, so this time we're hoping nga may makapasar na, no. Manangagwa naman to sa intentura nila, hoping nga sa ilang batch may ara na nga makapasar na sila sa mga requirements ni NIA. Okay. May tani konsiling ko sa amon to tani si Bernito do willing galing kay ti hindi siya himamaylan no seko si abi mo. Kay kun diri lang natabuan nga nakatransfer si Bernie di sa mga bata di isa ni siya sa mga board guro mapapili sa Bacolod. Welcome gid dapat indog sa balag sa Bacolod. Bern, basi ka monitor ka sa transmitter da matamat na sa ilo balay mo dia. No kay mag-Seneco board ka kundi may palapitan kami nga Bernie Villakanas. Anyway, mamalo salamat gyud sa time kag sa sining information nga ginatag mo. Action. Salamat man sa time nyo ginhatag sa amon. Salamat. Good morning. Good morning. Good morning and God bless aton mga tagpalamati. Okay, bye-bye. Bye-bye. Action Hotline. Now, why pa klaro no kung saan ogid. Now,
Ario, ikantuan tablang in GCP kay sa PEDSIA do wagi ko ni contact. Sa ilad nga mga authorized person nga pwede makahambal. Pero ari nakabaton ko this morning sang text message halin sa kay Ma'am Michelle Visera, no? Siling niya in GCP advisory unscheduled interruption in Panay and Negros sininga kaagahon. Actually do ka late gani ni, no? Kay dapat kagabi pa ni nato na baton o sa kagahon. Pero mas mayon na sa saway na gid advisory. So Seneco, Noneco, Noseco and Panay subgrid. Grabing epekto diya kalapad gid katama. Action Hotline. Power loss at Panay and Negros subgrids due to isolation of NGCP's Bacolod Kamankalan and Bacolod Cadiz 138 kV lines. Amo na nabutang. Restoration efforts are ongoing. NGCP will issue update as more information comes in. We are expediting resolution to the issue. Amo na nabutang di. Bago lang ni ginpadala sa akon kag bago ko lang nabaton from Ma'am Michelle Visera. Ma'am Michelle, basi ka monitor kagatawag kami da mas mayo kita ni ma-explicar mo ni on air. Action Hotline. Kung hindi siya madala sa cellphone, basi kon may diyan, ta siya action eden, ta sa may telepono ho. No? Kung ay ginman kay, importante ni subong para hindi maghangla-bla ang pumuluyo. Kay para sa amon, diyo sa online nga, sa Facebook, nagapamangkot, damo-damo, may mga taga-alihis, tidri sa aton sa alihis, again, ang trouble hindi iniiyasang Seneco. No? Ang trouble ara sa PEDSI kag sa NGCP. Subong may mga clearance man kuno. Sila nga process na lang. Hindi niya clearance nga papirmahan mo da sa para sa eskwelahan. Kundi clearance ini from their engineers, from their technical people, nga pwede na, no? Magsiling ka clearance na lang ginahulat ti ang pag-clear out sang linya nga pwede mo na pasudlan supply mga ka-aksyon. Pero ti ang pamangkot san o ni matapos and when you talk about clearance or clearing or clearance process, ano kalawig ni siya kay basing clearance iya matapos ni after 2 days pa? Action Hotline. Na mo nang pinakamasakit na mo subong ti ko may mga lulutuon kamo rin nga gawan yung anay kay way pa klaro ho. Online sa hotline. Online sa hotline. Ngayon lang kita, no, advisory for the information of the listening public and the consumers of all electric cooperatives nga apektado sang sining brownout kay nasang kagahon. We have Ma'am Michelle Visera on the line, ang spokesperson sang NGCP. Ma'am, how are you? Good morning, si Action Art diri sa Action Hotline sa Bacolod. Good morning, Action Art. Good morning man sa aton ng mga listeners. Aha. Ma'am, i-check ko ano ang information nga nabaton nyo kag may possibility nga within today makabalik ang supply sang kuryente, ma'am? Action Art, no, ang natabo bino kagina sang kaagahon kay damo binang-circulate no nga mga videos nga nagahambal sila nga nasunog kuno ang Bacolod nga substation sang Correct, oo. Oo. So dira ta dapat maumpisa no kay para at least gusto lang manamon nga i-clarify nga wala nasunog or wala sang sunog sa Bacolod substation sang Okay. NGCP. Okay, lain to siya nga facility, no? Facility to siya sang ato niya nga electric cooperative diri sa Negros nang sa Bacolod. Aha. Pigi na at 12:57 AM nag-trip ang aton nga Bacolod Kabankalan 138 kV lines 1 and 2 kag ang aton nga Bacolod Cadiz. So ang amo na siya nag-isolate na siya sa aton nga Bacolod substation kag sa Cadiz substation. Ang Bacolod substation naton ang gina-serve na is ang Seneco nga franchise Okay. area kag ang
sa side naman niya sang Cadiz ya, amo na siya ang the whole Noneco. franchise area sang Noneco. Oo. Okay. Tapos dira mismo sa Bacolod substation namon, may portion na dira nga serving 2 substations of Noseco. So apektado man na sila kagina sang kaagahon. So bali 3 electric cooperatives ang apektado, Noseco, Sineco, kag ang Noneco. Okay. Ginalantaw naton no, gina-check naton kung ano ang nagpa-trigger, ano ang natabo no nga supposedly kung let's say do nga may sunog manggid no sa side man niya sa facility ya sang aton sa Sineco, dapat hindi na siya maglusot no sa Bacolod substation kay may mga protection system man kita nga ginabuntang dira. Bali automatic isolate lang na siya dapat sa system kay naka-connect man na siya sa NGCP, naka-connect siya sa grid. So naka-automatic na siya dapat nga ma-isolate. Okay. Kaya amo na siya subong ang under investigation nga nakalusot bali nga wala nag-open ang breaker kag nakalusot dito sa Bacolod substation kag nag-open man ang mga linya, ang mga breaker sa aton nga mga major nga mga linya. Ang 138 kV amo na siya aton nga mga major nga mga linya Okay. kay naga-serve na siya sa bilog nga substation sa sang NGCP. That's Okay. the 138 kV lines na Oho. namon. Oo, okay. Sa subong, isa na siya sa aton nga ginalantaw kay dapat amo na gani nga ma-open dapat ang protection. So amo na siya ang aton nga gina-check pasubong may mga technical team ta subong sa Bacolod substation naton nga ginalantaw kung anong natabo. Okay. Nagka-question ang iban nga pati ang panay nga aapektado kay ari diri ang cost lang ari man ang diri ang fault no sa Bacolod substation. Kay pag-isolate sang aton nga Bacolod substation kag sang Cadiz substation, ang tendency is manubo ang voltahe kay naka-interconnect ang panay kag ang Negros man through the submarine cable. So pag kung lang tawon naton, gulpe lang may nanaog nga load. So sige sa supply no ang mga planta naka-connect sila normal operation. Tapos gulpe lang may nanaog nga load, may na-drop nga load. So ang tendency na manubo ang voltahe, pag nubo sang voltahe, ang mga breakers no, ang mga protection system no sang mga sa nagkalain-lain nga planta, Okay. sa mga dalago nga planta, nag-automatic man sila open sang breakers nila kay tungod nga may na-detect sila nga abnormality sa system. Oo. So, ang natabo subong, although okay na no, upon checking no, okay naman, pwede na ang transmission lines ang NGCP, kagina at 1:50 AM nagpaamat-amat na kita pa-load no sang mga feeders sang Sineco. Although hindi man tanan kay tungod gani nga nagdepende ta subong sa mga power plants nga makakonect sila sa system naton. Okay. Nga maka-reconnect sila. Aha. Especially ang dito sa panay nga side. Pero mga 12 ang diri sa Negros, ang diri sa side naman sang Negros ya 1:50 AM nag-start kita pa-load sa mga feeders sang Sineco. Dito naman niya sa Panaya, nag-start sila loading at 2:30 AM. Temprano sila to, ya. Na mas temprano ta diri. Temprano Mas ta diri. temprano. Kay Okay. 1:50 AM kita kagina nag-start. I Dito sa see. ilat, Aha. 2:30 AM. Okay. Oo. Pero nga ang naglabot siya 1 hour. Kay gin-check pa naton anay kay basi may problema pa sa system, may gina-check anay, hindi man pwede mo nga pag-open sa breaker i-close mo na dayon automatic. Kinahanglan anay i-check anay kun nga amo na ang natabo nga wala nagdiretso ang fault diri sa Bacolod substation sa GCP. Tapos kay nakitaan nga okay na kag wala man problema, so nag-amat-amat kita pa-load subong nga hasta subong wala pagyapon sang kuryente ang Okay. iba nga portion sang Sineco franchise kag dito man sa Panay. Kay ang natabo tungod nga nag-open gani ang mga breakers gani sa mga power plants, hindi man lang na sila dayon automatic nga makasulod sa system. Aha. So amo na nga gahula amo na nga may ara kita nga generation deficiency sa subong kay tungod nga wala pa naka fully energized no or naka fully reconnect ang mga nga mga power plants Okay. diri sa grid. Oo. So once nga maka-reconnect na sila kag okay na makabalik na taamat-amat pa-load man sa iban nga mga substation sa Sineco. Sa subong Bacolod Alihis kag Bacolod Reclamation kay may reclamation man nga portion nga ginaobra man niya sang Sineco. Okay. Okay kay ina bala ma'am naga-confuse ko kay before sa imo ang na-interview ko si Ma'am Malo. Ang ambal niya ang facilities to nga daw ang nagka-problema gabi iya sa
PEDC. Ti siling ko ano naman ni ang PEDC daw, iyan naman kuno daw power plant Power ato. plant. Yes. O kag daw hindi to ya kung iya sa Sineco ato. Ti ano to yung video nga nagwa ma'am, ano to siya man? Okay, sige. Ang sa PEDC, ang sa PEDC, bali epekto to siya no, bali result to siya. Amo na siya ang ginaimbestigaran ta subong kung sino diin bala ang nag-una. Kay nagsunod-sunod na mo. Okay. Nagsunod na may video nga na sunog diri sa reclamation, and then may ara man nga effect sa power plants, and then nagkala-open man ang breakers ng NGCP. Ang sa amo na iya, under investigation na siya. So hindi ko ka-comment kung sino una. Kung sino una, kung sino una si PEDC or kung sino man. Ang sa subong B, ang gina-share ko no nga information is amo ni siya subong ang gakatabo subong sa system nga wala pagyapon pa. Nakabalik ang supply. Ang iban nga portion sang Sineco, Nuneco man kay ang Nuneco ang tinampaan kag ang Bacolod ang ilang nga Cadiz San Carlos wala pa man nakabalik pero kagina per information sang Cadiz substation namon gaamat-amat sila kuno load kuno man. I see. Ilang nga substations. Ang importante di man lang since nga ang clearing or clearance diri gina sige ni Subong, ang nami lang diri ang advisory kun tani kun mga oras mo na blamam nga at least do may ara bantayan ang tao nga matapos iniway pa na Subong. Sa Subong Bino, ang aton gid mo dependent gid kita sa Subong sang connection, ang pag-reconnect sang mga power plants diri sa aton. Kay ang transmission line Subong wala naman problema, ang mga distribution lines nga iba niya nga portion wala naman problema aside ya dito sa gina-ongoing nga pagkayo sang Sineco sa ilaya nga facility. Ang lantawon naton Subong is ang sa supply nga side. I see. Ang supply, if enough na ang supply, ready naman ang sa transmission kag ang sa electric cooperatives nga mga linya. So dira ta subong ang bantayan ta lang kag tulaton ta lang. Pero hopefully today basi kung makabalik sila i-automatic man na dayon advice ang NGCP ang mga ang aton nga mga electric cooperatives nga makabalik na sila dayon. Aha. Sige, ma'am, just keep us posted if in case may harap mga latest. Kag ang investigation man regarding sing problem to nga nagkadab-kadab to ya kung nanugin man so that we can inform the public and the consumers properly kung nanugin exactly man ang natabo. Yes, sir. I will keep you posted, sir. Sige. On that note, Ma'am Michelle, salamat gid sa time. Good morning. Salamat gid, sir, kag maayong aga. Action Hotline. Hindi ayan tuko naman sumaka to. Kay kalabanan sini may mga problema nga kung kisa man ang tuko ni may kung napinsaran niya na nga makurinti siya may ilaga, no? Kisa may pispis. Si Axon Alvin Graba hindi bala kay natoy nagkanto to. May balikan ta siya nung nakita ito man kay sa video kagabi siling ko ini mag-amo ning sitwasyon nga nagkadab-kadab ni. Nagahiray-hiray na kuya mo. Si Mrs. amo nakakita sa video siling nga lang tawa pa mo gini mo ang sunog yaw perte kakadab-kadab ang inablos namon sa gimbal amo pa yang nakakita una sa video nga ginpadala sa amon pero brown out man during the time sa balay siling ko nga ano ni man monitor ko sa Bureau of Fire Protection sa ila frequency waay man gani yasang garile nga oy gato ko mo may sunog din kun ano da sila kuno kalinong man sa Bureau of Fire or BFP nga frequency do may ato malang to nga checking sila sa Barangay 35 reported sila nga 1070 ti kay sila kukundako na karon nga sunog siyempre makadto ginang taga Bureau of Fire dai galing lain naman ni nga kausa yo kuno lain naman ni nga sitwasyon kuning kaso yang kuryente na istoryahanta ni Hotline. Ariyo kay si Axon Alvin kundi siyang una kuan ini siya seminarista no naguntat siya dason dotayan na siya magkurintisyan galing naguntat siya kay ma-announcer siya gali kay si Axon Alvin sa radyo galing linyada ya nagkanto to siya kay ina sila ko basi may mga tiki mga tuko ano tuman ano nakita ito sa lugar kay ina kay amo naging pa obserbahan siya to ari ay
Kaya do hindi sila maka-explicar masyado subong. Kung ano ginang reason, Action Alvin, anong nakita niya nito man? Patrol reports. Action Alvin, nakakadto ka gito sa hindi na siya kainagin exactly nga lugar ang nakuhaan video nga nagkarab-karab? Aksyon na art ang exact nga lugar is Purok Malipayon. Purok Malipayon. Oo, Purok Malipayon, Barangay 35. Di na siya anong mga landmark na lapit naman? Actually, kung malabay ka, aksyon na art sa may Palangka Road bala. Tadlong ETCS 4. Oo, Tadlong ETCS 4, maliko ka, wala. Wala. Makitan mo ni aksyon na art, ining reclamation feeder ng action Facility nila da, okay? Oo, inyang facility nila. Amo ni ang ginatatap kag ginakayuman kagina sang mga pinakabang personnel man. Okay. Kag Central Electrical Cooperative Action na Art. In fact, kagina nag-abot man ang isa ka ininyero nga nagtutok man kagina sa operation sa tag-limpyo man of course kag pagkakasman sang iban nga mga nasunog bala action art. So meaning may nasunog gidya, ano transformer, ano-anong mga nasunog, iyang ginatindugan, building yan, ano man? Actually, action na art, why ito, kung taon tawag ito building dito mo. Why siya, no? Do mga oo. poste lang, may haras ang transformer, nga dalagko, Yes. do mo na? Oo, may mga poste action na art nga may mga transformer, may mga wires action na art nga dagko gid bala nga mga wires nga napahamtang sa sulod mismo sang compound sang sining reclamation feeder 5. I think reclamation feeder 5 na siya action na art. Kay may mga makita dito mga automatic circuit breaker bala action na art nga gina kayo kag gina-investigaran na siguro to kag gina-action art. Pero makita mo, dako ang damage, Action Alvin? Kung taon kag gina-action na art sa kung if you are facing towards sa Bye-bye. journey, oo, sa tuod dampi may mga damage man action na art mo. Oo. Galing kay mas namin, tani kung engineers nga da mismo ang maka-explicar sini para mamalan niya, naglupok di ang fuse, naglupok ang transformer, naglupok ang tinae sa transformer, kung nanom la. Kaya importante may guidance ang public. Ano oras gid magsigat? Even the NGCP, hindi ba katag subong kung ano gid bala within today mapabalik ang supply? Gani man aksyon na art when pag ari naman kami dampi diri kay ginalantaw man amo ng 16 aksyon na art passing through kami sa area sang Palangka Road kumbala may mga pagbalik na sang power. In fact May ara na dali sa area da subong gainaway na supply da. Kag action art gina-check man amon kung bala may pagbalik na sang power subong action na art. Sige, basi ko makabalik ka lang to karon kay indicate lang kung anong development kay ma-contact man sa aton ang NGCP kag ang Seneco kay dabda mo abiga hala ka pinanawag kag hala ka pamangkot ti importante niya. Correct action na Kung may pasyente ka karon nagakinahanglan kay equipments da karon medical equipments ano muna? na isa pa na. Alangan mo Action isaksak sa ilong mo na karon para magandar ang imo medical equipment da. isa pa sa mga dako man nga problema action na art no. Ari na kami kay Hindi magpalapit da, kita mo nagkarab-karab na kabi. Ito hindi kin magpalapit, distansya lang. Oo, may mga Kaya gano'n sila da? may mga linya subong action na art mapasulod man ni action na GM tong akon to bala kainang sa kwento bala action na art. Ang arang nakita ko diyan nga karab-karab ba nga video nga ginapasulod ng GM mo? Gali, dali lang ko sa BMX action na art para makitaan. Abimex. Sige, matik na. Basta si GM yun, okay na. Oo, si action na GM pa. Kaya niya reaction na art. No? Tiyong siling ni Colonel Calixto Mabugat. Sinya, ibos na yung bingka gurong ginasiding ni Action Alvin sa Barangay 35. Kamonitor si Colonel Mabugat, si mo? Oo, may action na art. Ari na di ang, basi makasunod kita.
Ngayon anay clearance da, hindi kay karon basi ikaw yung nag-aso muli mo na karon. Makutas lang ko pwede ka kuno naton kag anong makutas niya sir anong ginakayo nyo da? Anong gintasakaan ka kuring da o nano? Gani man. Kay may pila ka mga pumuluyo man diri kaginang nga kabalaka man aksyonar. Iban halos Hindi ka mabalaka. Kag atong video action Alvin, for sure na ito na nakuha guro. Gani man, oo. Halangan mga ginobra-obra ng itong video nga nagakarab-karab itong porting timbuok to sa kalayo, ya? Oho. Ano itong ginapagpamangkot mo na? May mga paglinupok na batian? Yes, may mga Pero why day a fiesta, ha? Why day a fiesta? Oo, why day a fiesta? Action art. Ti ano kuno, pwede ka nakapalapit kag pamangkot? Kita man action art sa aton sining PBX, ha? Kita ko, amo ni siyang may boom truck, subong ho? Oo, yes, subong sini, no? May mga boom truck. Ti sa babaw mo nakapusti kay GCP, kisaka, oh? Oo, dira sila nagsaka. May mga ginakayo pa sini sa action art sa babaw. And diriya may boom truck man diri action art sa pinaka compound na gid mismo, no? Okay. Sang sining dali ang gid. Sa ilokit action art. Ano, isaway kan la? Hindi man. Ma'am, si Sir, yes. Amo ni siya ang ginatawag na mo nga reclamation substation. Si Engineer Tanyongo na? So na art na si Engineer Tanyongon guro ni. Sige, makutabi. Ang power pakadto diri sa reclamation substation through 69 kV line. Oo. Tapos ang 69 kV line i-strip down niya into 13,200 volts. Then ang mga distribution transformer sa poste, ang 13,200 volts or 7,620 volts i-step down niya naman sa 230 volts pakadto sa aton mga balay. Amo na siya. Okay. Wala pagiging sir sang kuan pa undetermined pagid subong ang post kon anong natabo, pero may isa kami ka recloser nga nasunog tungod sang plus Uber bala amo na siya makita sa video nga do kadako sang kalayo kasi kung plus Uber siya video dako gid man ang kalayo mo amo na siya. Tapos other than recloser may mga wire kami may mga conductor kami nga nagkalasunog, may ara kami nga nagkalautod, amo na siya ang amon nga gina-repair subong. Yes sir, amo ni ang tabo siguro posible nga ang amon nga recloser protective equipment siya mismo. During sang siya na nga ang kalayo or nag-plus Uber, siya mismo wala ka trip. Then posible man nga naapektuhan ang amon nga circuit breaker sa 69, amon na siya nga may nagdala wire down kami. Figure 4, Figure 5, anong mga area nga cover yan? Ang reclamation Figure 4, deserve na siya sa south wing SM building. Ang reclamation Figure 5, nag-serve na siya sa north wing naman nga SM building. Ang RF1, RF2, and RF3, nag-serve na siya porosyon sang Aranita kag sa downtown areas nato na yon. Front out diri sa aton downtown area. Sa subong sir, ang amon gani nga reclamation, ang amon nga Bacolod alihis or ang amon alihis kag Murcia nga substation, wala pa na power subong puro ready na siya to energize kay kulang pa subong may problema sa generation subong medyo kulang pa ang binahatag sang mga generator nga power subong. So ang ini kung matapos kag kung may sufficiente na nga power supply, energize na siya namon. Yes, karon sir ilan pupunta ilang nalagutan sa pag-fix sa subong ara na ang recloser nga replacement, then ang iba nga materials kuhaon pa namon sa Talisay kay para nga i-install namon din like sa mga conductors. Oo. Ang iba na install na namon. Sir, any possibility nga masiga ang iba nga mga lugar sir? Ang iba nga lugar sir kasiga niya subong like sa may Burgos, pakadto sa Talisay, Silay, nagsiga na siya subong. Affected na siya sang kaagahon.
Pero sa subong, ari na ang mga tao namon, amon isang dagyawan namon obra para nga matapos kinamon. Yes, to make mention, diin ang mga lugar nga nagka-experience kung sir sa Sa subong, dito sa may alihis substation namon, nag-serve na siya pakanto Mansilingan, porsyon sang Dumanan, Ilisa, pakanto dito na yun sa Tangob. Ang sa may Murcia namon yung substation, dito man sa Murcia. Ang amon nga reklamasyon sa Nambal Kagina, SM, downtown area, kag porsyon sa Aranita, din ang amon nga dun sa substation, nag-serve na sa palibot sa amon nga main office. Kung na mo action Alvin, magkuta siya, ilagi magalit ang may trouble Ang ina, sir, subong pero na. nakauli kami to. Karon sir, inyo na lang ang may trouble sa karon, diri na lang. Diri na lang. Tiya kasi Nico eh. Kay inatunog sa nice na may PEDC, may ano na lang to. Mga recloser, nagkalikagtanan na gamang, kung na mo may mga nagkalasunog da. Tinagyawan lang kuno action Alvin. Ay, why pa siya? Don't tell me, action Alvin, hindi ka na magbalik, hindi ka magnagyaw ka naman da, action Alvin. In the street, halin sa NGCP, may ara sila 138,000 volts, then step down into 69,000 volts. Tapos kami, ang 69,000 volts, step down namon sa 13,200 volts, then step down pa din sa 230 volts para mag-supply sa aton mga panimalay. Yes. Abon na sir, why pa namon gid ma-determine pero kung may plus over pwede na siya nga why ta kabaluha posible na sa kaano sabi actually basi sa pusli mga wildlife siguro hindi ta pa ma-determine kiti why kami siya na may nakita mo ang aton nga makita subong amo lang gid na ang recloser nga naguba gid ya Make siguro 5 mga 20,000 mo. That's inyo. Estimated damage sir ang recloser lang na namon ang medyo mahal kay mga 700,000 sir. Sus, Diyos ko. Or less siguro. Plus ang mga power cable, siguro mga dagan sa mga sulusubra dito tayo sa 700. Hindi magiging siguro kalabot Well, pero why pa namon, maisip kon ilagid. Yes. Klaro mong kumanda, sir, ang ginag-fix at sa karon iyan ang isang sineko na. Amon ni sayang ini nga substation, kag amon ining linya nga ginobra sa buong. Ti ilagi dya gali ang nagkarab-karab gabi. Yes, action na ipamangkot ko ba klaro ko lang nila. Ring manager ko sa. Kasi Si Husita, engineer Husita Nyungon na siya. Sino to kapamangkot? Si Toto Kwan? Ricky. Toto Ricky. Muna si engineer Jotan Nyungon. Oo, Toto Ricky. Sir, thank you, engineer. Thank you, engineer. No? Ti mo tamalon to ang nagsiga gali sa video to gabi. Lagi man sa Sneko. Oo. Sir, engineer, iklarohan ko lang. Ito nagsiga kagabi, gito sang sineko, sir. ang nagsiga to kagabi mo to sa ang recloser bala nga may plus over. Ti okay na. Klaro na nasako na. Kaya karon ba dito sa live pa na why magin sakaan isang tuko ko na no? Thank you kita. Sir, action na art si Engineer Tanyungon. Si Tanyungon, plant manager sa Sinay. Kung former na siya nga general manager, Kwan Blau OIC. Ari action na art to may Kita mo lo pulo pariyo kolor na mong nuwa. Action na art gin-focus ta diri sa may puno sang ano ning basta may isa ka puno sang kahoy may posted diri dampi action art I don't know kung makitaan mo may nasunog diri nga nasunog sa may posted diri action art sige kasi maka-interview ka lang separate karon para nga ma-report ta pagid sa ulto kundi pagid magsiga. Yes sir, sakto na action na art no. So far amo ni ang pinaka Wailan na sa mga footages kay padala diri sa kay action ni no para makakuha ta lang update nga gasige na sila sinaka gyapon. Yes, action na art no. So far amo nga pinaka sitwasyon na karon diri man sa pero tapos mo na ko sa balita kag mga pictures na interview puli ka hindi ka magnagyaw daya ha. Budlay ka damo di daan dog. Sige. At the same time, damo pa din mga marites mo, no? So, anyway, kahulat man din sila eh. Action na art, no? So far, amo ni pinaka mga sitwasyon na diri man sa area sa Barangay 35. With action ninyo, Bugina, in this action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action, Action Radio. Kung na lang anong oras matapos ini, kag kung may ara na bastante nga supply from the power
power plant kay pasulod, hopefully within today, kabay pa hindi na mahapunan, no, nga makabalik ng supply agud ang ining mga lugar nga nabilin nga waay pagyapon sang kuryente magasiga na. As to the investigation, ano ginang reason sini? Dapat sa uli may ipagawa ina agud mahibaluan, maintindihan man sang layman's, no, sang mga pumuluyo kung ano exactly natabo nga nagkarab-karab tudo amo na bla. Amo lang gusto ta mabatian nga explanation coming from NGCP, coming from the Seneco, para mababalo na to ng publiko. Grabe gali ang reclusion, kamal gali na. Lapit gali sa milyon yung i-apresyo, no? Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi-permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli, kasi siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis kaan may COVID pa tapos na Tapos sa may maskila. Last time, antong na medyo emotional ka kay, abal mo panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra!
Sombra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na pa magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga na mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital.
Hindi na paghulatun pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Balik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Aryo damo man ang nagaproblema, hindi lang supply sang kuryente. Kung wala supply sang kuryente, mayara man mga area sa mga coverage sang Basiwa kag Prime Water, why supply sang tubig? Action Hotline! Ini manimaho gid nini ang mga utod naton ti bakal kada sang lain lang kung nadala sa ginpasirato kung ginpasiradaan nga operation sa mga water refilling station. Bomba na para makapaligo ko muna. Na mga hand pump na lapit sinyo, mga bubundra lang mo anay ideya ho. Kay kabalo ka naman ng Prime Water, kag Basiwa, subong basta wa supply sa kuryente, why pa sila generator man mo, o siling gani sa Maninoy, kung siling niya, gamay nga department store, gani ka-afford magbakal generator. Kabay patani, no, matalupangdan isang Prime Water, nga sa ulihi, ang tanan nga mga pumping station, may generator sets, para bala nga bisan brownout niya, at least ang continuity sang supply sang tubig, ara. Eh magamo ni karon ko magsiga ni karon sa tuwang gabi o kung hindi ka ni buwas, tapos gid. No? Pati supply sang tubig, wala ka na kuryente, wala ka pa tubig nga panghugas sa imo mga planggana da, sa imo pinggan. O, why ka galawion, kabudlay, no? Kung makalanaan negosyo mo na tapos kagid. Teka bay pa, kung naga-monitor taga Basiwa, taga Prime Water, nga ma-provide ang part sang inyo sini and as part sang inyo sini nga himuon nga improvement among pagbakal sang generator set. Ha? Kabay pa mo na matabo, kabudlay, mani nga pagkaway kuryente, matik, why man supply tubig. Di kundi mala, ay kalain. Pero pakaronan kung ibang ma-update sa city, sa province, parte ni sa produktong baboy blaho, karne kag mga products ng pork nga ti subong budlay man nga may suspected kuan mo sa area didto bala sang Iloilo province, no, parte sa ASF gani. Pero ari ho interesado ko kag i-follow up ko ni sa Binalbagan sino gani sa linya taxon din. Liyog ko bisang niya kuan kay hindi ko familiar gid sa ngalan ni Sir Rebusquillo. Ariyo grabe man nga balita ni kay Kabaloka. May ara diri sa Bacolod nagligad amo ning uso di mo. Major na siya dai no.
nagligad sa Bacolod, kinawatay dilinyaman mga cable wires. Grabe man to kay ang iban gayon uniforme pagasaka da sa mga poste nga ara nagatabid ang linya sang mga cable network, yasang telepono, ining mahal balay nga pwede na makwartahan. Ti daw grabing operation di siyang authorities na pauntat to nagaladakpan. Sa Binalbagan, more than 500,000 yan. Ano amo ni kadamo na pangkakas na nila na recover sa mga authorities naton. Congratulations sa taga Binalbagan PNP. Kumpare ko ng deputy ni Laos Paribibing Piruno. Mapisan man ang ila hepe da. No, si Major Elendi Ribosquillos sa Binalbagan PNP. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya. So, mong maki-update kita kayo may nakapalagyo pa itong makaupdanan. Kabay patan hindi ito taga Bacolod, no? Major Ribosquillos, sir, good morning. Si Action Art, welcome sa Action Radio Bacolod, sir. Sir, good morning. Good morning naman sa imo magpapalamati. Salamat, Gid. Salamat, Gid, sa time. Sir, paano nyo nasakuti? Paano nyo dakpan ng isa ning grabe, no? Manog lilinya sang kabli, sang kuan ang ginatake nila sa Binalbagan, sir. Sang iya sang telepono ini. Yes, sir. Actually, kuan isa, sir. Kuan ang yan ka panagihan ni RCU Telephone System Incorporated nga naga-operate diri sa Binalbagan kasi mamaylan, sir. Okay. Now, bali nanginrampant ang problema sa kinawatay sang linyada, sir, prior sa inyo pag-apprehend ni sa persona nga ni? Actually, sir, with regards sa sinang kinawatay sa nga mga wire, diri sa Binalbagan, wala gina kami na tabuan kag wala gina may na insidente nga abot diri sa amon sila nga concern nga mga buluhaton. Baliway da iya sa inyo. Bali ining operation sining isa na dakpan, sir, no? Kamo ni nakadakop sa iya? Yes, sir. So bulig man sa aton mga pumuluyo kag aton mga advocacy support group kag sa aton mga barangay police nga ginapa-augment naton ilabi na sa tinon sa adlaw kag gabihon amo ni nga nasakuti namon naton sila, sir. Bali barangay Santo Rosario nadakpan nyo mo ng 29 years old. Sino ganing ngalan ni liwat ni sir? Actually, sir, ang ngalan niya amo ni si Juan LK Garcia Inatuel. LK Garcia. Bali pa Garcia. Garcia. Correction, sir, Garcia. Ano apelyido niya, Garcia? LK Garcia Inatuel. Okay. So, bali anong natabo, sir? Paano ini sila natumod nga silang may kimuan sining mga pagpangkakasang linya sang telepono dira? Actually, sir, ang natabo na nadiskubrihan ng isang aton ng mga concerned citizen, kagilabi na ang lugar nga gikawatan nila, sir, medyo asinda ni sir. Sulod ni isa ka asinda nga sa diin medyo hindi magiging malayo sa highway. Nadiskubrihan nga may utod na wire. So, pagka-discovery sa to, gi-inform mga kagiya, ilabi na ang aton, di-pa-alarm rin sa amon, kag dito naton gikadto kag gibuligan kung ano gid ka matuod. So, dito na verify nga, tuod gid ang nga natabo, kag may mga wire na nga nakuha. So, wala na sa, may mga nabilin pa, sir. So wala ka mga nag-expect nga sa din ang isa ka persona sa ato pa dito aton kapulisan, ilabi natin investigador ang aton mga advocacy support group, ilabi sa mga barangay police naton nga gihit ng area sa prior sa investigation. It's happening nga naggawa niya ang isa ka suspect, sir. Gi-recover niya pa ang mga bilin na wire. Grabe so, ba? May nakatimbre, that's why nga na-trap sa natin, sir. So balido balikon niyo pa, bali may nagkalabilin to nga kwaon niyo patani, guru, yadi pa man eh. Yeah, to gan sir, kagang sakpan pa, sir, kahit yung daw, ang gigamit nila nga salakyan, amo ni ang kalibre nga pick-up. Ba, kwapo, pagali sa lakyan nila. Dasun ano, nag-aulo ni Porme ni sila nga pretending to be an employee sang telephone company, hindi man?
Diri sa pagkatapos sa to sir, bali nagapakuno-kuno lang nga sa din daw empleyado lang sa Sinda. So that's why nga daw wala gid sa naalarm mayo. Kahit normal lang man na permi nga daw ginatik na dang linya. Okay. Kaya mo lang to natabo nga nadiskubre na utod na. So bali sir ang nadakpan mo ni siyang tag-iyas ang kalibre nga pick up? Bali sir, hindi sir, bali isa lang isa kaupod kay sa aton pagkandak sang madalom-dalom nga investigasyon. Daw grupo ini sila kag dira mismo sa halos sila kalabanan nagapuyo dira sa sitio Kansilingan sa barangay Mansilingan dira sa Bacolod sir. Bao mga kabakulod nun gali portabilidad nila diri sila pangayaw kag sugata gid lang team ni Sir Busquillo da. Actually sir, sa pagbuligay lang man sa aton mga pumuluyo diri sir kag at least alarm man sila. With regards sa mga kinawatay kay kami mismo nag-information drive with regards na sir. So bali ang may ara naman guro kamo identity sa mabakulod no ni kabay pa masikop niyo sa bulig man sa Station 7 ni sir. Actually sir, may ara na ta mga ngalan, hindi lang nato ni reveal kay at least matagaan sa pagid sang dugang ibalo kung sino pag yung okdana nila. Okay. Kaya ang masubo lang sir nga ipaalarm ko man na sabihin ang salakyan nga gigamit nila medyo hot car ni sa sir kag daw gigamit ni sa rent a car. So sa mga basic ikon sa Bacolod nga nagaparent a car siguro daw hon tagid niya sabihin ang aton garen sang car suito naton kag may mga identity kita. So baling natabo ni gali ang na-intercept nyo ni nga si Garcia niya, bali taga dara sa Binalbagan daw siya ning contact person da? Bali hindi sir, taga Mansilingan man sa sir. So wala sir, ang natabo lang nga sabihin, ini ato nadakpan, nag-aubra anay dre man sa RC Yulo nga telecommunication sir nga assignment sa Bacolod kay may mga branches man sila sir mo. I see. Kaya nakita ko, abi ko gani Garcia nga ang apelido, Garcia gali? Garcia, sir. Doon dumdumang, hello Garcia, tiya linyas telepono galing ginabanatan niya. Hindi kayo ginatawagan niya, kundi ang aton siguna ito yung presidente na isyuan to, hello Garcia, iyan linyas ang telepono ginabanatan. Nakamahal gali sir, no? Sir, actually, medyo kay sa caretaker, taga dumala hindi ka pwede sinikabakal. Panong once gamay lang mautod, daw kilometro ang binabaligya. Ati, sige. Anyway, basi din nila, guro ginabaligya sa Bacolod, ya guro. Kaya do, ano ni siya, kapper ni siya, sir? Kapper ang sasulod sa wire nga mga gagmay, sir. Estimated na daw 500 ang kilos na kunin. Boka mahal. Amo ni nga naglabot mga 680,000. Yes sir, ang precious ang cable wire nga na kanila. Ang namin sinatani, ang suggestion ganin ni Colonel Dring kilala ko, ni Ninoy, silingin namin siya na kung madakpan kag mga nagabakal, kaya dapat hindi na niya, why man siya mabaligya kung why siya nagapamakal mo? Galing man sir, galing siya. Siguro ikuan ta lang puligan ta lang aton mga mamalida nga sabihin kunan man sa mga lagi kag or pansang batas nga mga sabihin nga may control man sina with regards sina. Sige. So kabay pa no nga mauntat na ni kay tinunto ning ilaya halin di sa Bacolod gorning operation last tapad sila sa imo lugar kag natsambahan gid nila nga very cooperative damo ang nagabulig sa inyo dira no. So congratulations. Good luck gid sa inyo kag regards lang ko na kay Pari Bibing Peruno sing mo damo na ko utang sa iya. Okay sir, no problem sir. Major, salamat gid Major Busquillo. Sige sir, welcome sir kag thank you man sir. Salamat. Grabe nga abilidad ba? Mga Bacolod nun panihong lain kino girint akar pa nilang salakyan. Tiba amo na gani kung nagaparinta ka sa salakyan mo siguraduhon mo gid inang kilala mo kag hindi pagamiton sa tinunto. Can you imagine bla kurenta car mo to na intercepto sa aton mga authorities kundi madala sa iya hindi mo yan makuha dali-dali kay part siyang i-present na sa korte bilang evidence. Amakon mo yan magala ka mo ka pinang lugayaw kundi ito kay ay ang ginahimo ng nilagali ang mismo man nga
nag-obra sing una, empleyado sing una sang telecommunications or telcos. Amo yung ginakontak nila para at least may idea. Grabe nga ability ba pwede ma-entry sa drama sa aksyon na yung nga puwerte nga ability. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit ng vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang,
Mapalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus.
Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini, paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga Or karon nga aga, no? Tanan nga taga Mulubulo, good morning sa inyo, Jocelyn Altaras Jokson, Rochelle Fulincio Susana, good morning man. Madam Jinky Dialagdon, kag Lister Azarb, no? Kay Carmen Cho, Siason Bibuso, may nga gaman, Yorlin Pabalinas, Linching Kimbiao, Bulakinia Pasinabo. Salamat kita. Ang iban di ko naging malabutan, no? Morning kay paring Kirubin Mayang, dira sa Arakas Talubangi pare. My very good friend and classmate, Kirubin Tuto Mayang, no? Dira sa may area sang Talubangi, sa Cabancalan City. Hotline! Why na ko tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagan Action Art Tayhupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1.